51 katawo ang ginreport nga napatay matapos maglunsar sang pagpangatake ang mga militante sa Balochistan Province sa Pakistan. Nangin target sang pagpangatake ang mga salakyan kag mga produkto sa isa ka highway nga nagresulta sa pagkasunog sang 35 ka mga salakyan. Suno sa otoridad, ginbanggaan sa mga sospek ang dalan, ginpapanaog ang mga pasahero sa mga salakyan, kag ginpangtiro matapos malantaw ang ilang mga ID. Ang kalakasan ang ginaako sang Baloc Liberation Army. Naglabot sa 23 katawo ang napatay bangod sa lapnagon nga pagbinaha tugas ang monsoon rains nga nagresulta sa pag-awas ang tubig sa mga suba sa Bangladesh. Apektado man sang pagbinaha ang 5.7 milyon ka mga individual nagikan sa 11 ka mga distrito sa pungsod kag nagakinahanglan sa pagkaon, matinlo nga tubig, bulong kag mga panapton. Suno sa Bangladesh Meteorological Department, ang pagbinaha ang posible pa magpadayon kung magsige ang monsoon rains. 470,000 naman ka pumuluyo ang yara sa mga evacuation center.